Nakakolekta ang General Services Office o kon GSO sang 86 ka tonelada sang basura sa highlights sa isang dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena sang GSO, iyagin pahayag nga kalabanan sa ilang mga natipon nga mga basura ang human sa plastik. Sunod sa iya, madamo gid ang ilang nga mga nakolekta nga mga basura sa bahin sang Iloilo Freedom Grandstand pakadto sa Iloilo Sports Complex. Bangod man nga ini ang gindugukan sa publiko matapos nga nangin sentro sang dinagyang Festival 2026. Plano man sang iya opisina nga dugangan ang mga waste bins sa syudad agod nga indi man matamaan ang paglapta sa mga basura sa tion nga may ara sa mga dalagko nga aktibidad sa syudad. Nakakolek kita mga 86 tons, no? 86. So, amo na kada mong basura kaina and siguro mga 20 plus tracking gamit and almost siguro mga 30 trips, no? So muna kada mong na-collect gina and nahimos naman tanan, no? And right after nga na-clear and na-clean up na ng streets, nag-flashing man kita, no? So that na malimpyo kita nga nga mga main streets.